Ang Dios wala nagapahinugot nga ang sala magapabilin. Kundi nato inibuyan mag-abot kinang panahon nga kita pagapinahan. Ang pagtuon subong. Ang semanal nga pag-usisa, pagtalakay, pag-review o kon pag-seeding sa aton leksyon sa eskwela sa Batika. Ini isa ka Ilonggo o kon Hiligaynon nga version sa aton weekly Sabbath School lesson. Ini ginadala sa inyo sa Media Ministry Department sa aton iglesia diri sa Central Philippine Adventist College. Ini inyo makita sa aton nga Facebook kag sa YouTube, inyo lang itanawon ang CPAC SDA Church Sabbath School Lesson. Kag ini ginawragwag man sa K5 News FM kada Biyernes sa gabi, tubtob halin sa alas 8:30, tubtob alas 9 sang gabi. Ako si Pastor Luisito Tumadong, inyong masonsol nga host sa sining programang Pagtuon Subong. Ari mga kauturan, I'm very excited. Kay ari ang duwa naton ka mga hindi lang gwapa, mga banggiitan, mga kauturan, labi na gid sa buluhaton sang Ginoo. Sila nga duwa halin sa School of Business and Administration diri sa CPAC. Si Ma'am Sheila Joy Samihon, originally from Marbel, Coronadal, South Cotabato. Ari na sa diri mga kauturan. Siya ang in charge sang Accountancy Department sang aton nga school diri. Ma'am Joy, mayong adlaw sa imo. Mayong adlaw man, Pastor, kag sa aton mga kauturan nga nagapadayon sa pagsubaybay sang sini nga programa. Mayong adlaw sa aton tanan. Yes, thank you again, ma'am. Ang kadua mga kauturan si Ma'am Early Grace Roselia Octavio, halin originally halin sa Idi Magalona. Mga kauturan, siya ang in charge sa school at sa business administration sa School of Business and Administration diri sa CPAC. Man, mayong adlaw sa imo. Mayong adlaw, Pastor. Mayong adlaw sa aton nga mga kauturan. Ginatamyaw namon ang aton nga mga kauturan dira sa Puente Bella Church, Pastor. No, sila Brother Jonathan Malasarte, Brother Artem, Brother Sinfego, and the rest of the brethren dira sa Puente Bella. Yes. That's correct. Mga kauturan, hindi lang ni sila mga maestra, but ini sila mga certified public accountants nga duwa. CPA, mga kauturan. Ma'am Joy and Ma'am Early Grace, ari na kita sa lesson 5 para sa Oktubre 25, tubtrob sa Nobyembre 1. Title, God Fights for You. Apang sa hindi pa kita magpadayon, ato na naiduko ang atong mga ulo. Sa siningation, Ginoo, yari kami nagapalapit sa imo. Nagakilala sa imo pagka-Dios. Kabay pa, nga imo kami buligan, kagamon ini ginatugyan nga pagtuon. Ang balaan nga Espiritu magadihon, hindi lamang sa amon, kundi sa amon mga nagpalamati, kag mga tumalanaw. Salamat nga imo ginsabat, ang amon pagampo, sa ngalan ni Ginoong Hesus, nga amon manunubos. Amen. Kung nakabayon si Ma'am Joy, pagbasa sa aton sadsarang na teksto. Basa naton mga kauturan sa Josue 10 verse 42. Naghambal siya dere. Kag initanan nga hari, kag ang ila duta ginagaw ni Josue sa makaisa, bangod nga ang Ginoong Dios sang Israel na nagpakig-away tungod sa Israel. Wow. Ma'am Sheila Joy, Ma'am Early Grace. Ang Diyos bala daw kakaladawan. No? Kay siya Diyos ang gugma, siya Diyos man sang gera sang away. Okay?
sa naligad nga semana ginsugo iya si Josue, pamatya sila, papasa sila. Ti karon aton dugangan ang pagtuon nga ang ginhimo ini sang Ginoo. So holy war, balaan, may ara bala tawag nga balaan nga pag-awayan, and that's correct. Yes, Ma'am Early Grace. Ano pang aton nga talupangdan kag aton ginapabot nga pagtuon sini nga semana? Sakto gid na pastor no mga kauturan da makapaminsa ta nga ang Ginoo puno usang paghigugma apang kabalo kita nga kung sa pag-ilinaway may ara gid ya kamatay, may ara gid sang mapirdi. So ka exciting gini sang aton lesson kay matun-an tani karon pastor ano ang purpose, ano ang limitasyon, ano ang kondisyon, kag ano ang resulta sini nga pag-ina. So and that's correct. Ma'am Sheila Joy, kasi hindi pa na ako nihatag si Moses ginsugo sang Ginoo to take out sa pagpagwa sang katawan halin sa kaulipnan. Si Josue naman nagsugo sang Ginoo sulod ipasudla ang akon mga katawan. Ano ni ang buot silingon Ma'am Sheila, si Moses siya wala nagaway, nagiya lang, nag-lead out sa mga batinggilan ng mga Israelinon. Iniya, si Josue, hindi lang mag-lead out, makaaway kid, kaya iya tinluan ang Kanaan. Yes, Ma'am Joy. So kung atong tanawan, no, imagine sa 40 years, nilang ara sila sa wilderness. So kung 40 years, pastor, wala ka na temporary nga balay. Yeah, wala kid. And finally, diba, nag-cross over na sila sa land of promise. Yes. However, may nag-i-star na nga daan. So, kag dira natin makita, dira na nagsugod ang war nga amo gani gipanguluhan ni Yes, ni and that's Joshua. correct. Now, and that's it. Si Josue, pagtabok, nakatabok na sila sa basang Jordan. Ang Kanaan hindi kay bakante. May mga occupants. But that is the promise. Amo na ang ginsaad sang Ginoo. So ano ang buhaton ni Josue? Upod sa Ginoo nga ila ma-occupy, makuha nila ang mga inhabited nga Kanaan. Okay, sa aton nga Sunday, Canaanites, iniquity, ang kasalanan. Ano ni ang kasalanan? Nga ang amo gini ang ginatutukan, ginatanaw sang Ginoo. Sa aton nga leksyon mga kauturan, nasulat diri nga ang Canaan is a corrupted nation. Damo sila sang mga sala nga ginahimo kaangay sinisang na mention sa aton leksyon, child sacrifice. Kinagapati sila nga kung isakripisyo mo ang imo bata, no prosperity will come. Gapati man sila nga sa mga divination, no? Sa sorcery, ang divination, hibaluon mo ang future. Pinaagi sa cards, astrology, sorcery, i-control mo ang future. Witchcraft, no, ga istorya sila sa mga patay, that necromancy as well. Kag spiritualism, may ara pagid mga kauturan nga they commit or pagpakihilawa sila no sa templo, pastor. Kinagapati sila nga kung ma-encourage nila ang ilang mga Diyos to do the same and to bless their nation if they do that. So ini nga mga practices no nagahimo sa ila, not just individually, kundi as a nation nga corrupt, pastor. Kag amuni hindi gusto sang Ginoo nga kung sa kupo na ni sang Israelites ang Kanaan no malatnan sila, ma-impluwensyahan sila sini. And that's correct. Yes, Ma'am Joy. Anong imo natalupang dandiri? Kag kung aton ganitan awan no, amo ning saad sang Ginoo nga promised land. Na siguro gina-look forward gid na nila. Even Moses himself, diba? Gina-look forwad, gina-to-reach, tapos pag-abot mo to, hala, hindi gali mo makita. Kag kung tanaw no, ang sa ako ng pastor, ang something new nga nakita ko ba na diri, nga we all know, nga there's a mas lapit nga dalan from Egypt to Canaan. But of course, kinakasalagan, gipalibot pagid sila for 40 years. Tapos, ang ilang maapdan, amo ni ka-corrupt, amo ni ka-wicked nga nation. Pero on the other hand, pastor, nakita ko gali no, nga ang mga Canaanites, sa pag-abot nila Joshua, hindi sila nga inosente about sa Ginoo. Kaya there was 40 years of miracle. They have the knowledge of God already. Pero bisan pa sa amo sina, they continue to commit the sin nga gimension ni Ma'am Early kagaina.
And magani na nag-abot na gid nga kumbaga luto na gid ang ila pagpakasala when Yes. Joshua with the Israelites came to the border of Canaan. Yeah. You see, ang mga Israel noon, sa una, they are nothing. Halin sila sa slavery. Okay. Sa wilderness, wala sila duta. They are not identified as a nation. Karon, God wanted them to, because God promised them, you will be a peculiar nation. Pinasay ka mga nasyon. God will fulfill that promise sa ila. Karon matabok na sila. And God is about to fulfill. Siling sang Ginoo sa kay Josue. Josue, just cooperate with me. Because I will fight for you to fulfill that kind of promise. Yeah. So diri sa aton nga Monday, siya ang supreme judge. Hukom nga dako nga hindi mo tungkan nga pagko. Balik ko sa imo unahon ta ka Ma'am Sheila. Ano ang imo naturupang doon diri sa Monday naton nga election? So hambalganin natin kagaina, ang Ginoo is puno sang kaduol kaguma. Pero how come nga he is actually the leader of this hambal naton kagaina ganing holy war, diba? Pero kung aton tanawon, kung tanawon naton sa aton point of view lang bala pastor nga mga tao mahambal kagid nga against kina sa karakter hindi gid gugma Ginoo. Kadamo-damo sang gipang patay niya, diba? Kung tika nga hambal pagid jaman hagawon ko anay, astay at tanan nga buhi mo, tanan nga ginawa, ginawa. tanan nga ginawa, pamatyon gid tanan, hindi pagbilinan. Hindi pagbilinan. So, pero kung aton tanawon no, nga sa point of view nga it's because nga ginalaw na sang Ginoo because he is the judge. Yeah. 'Di ba? Hukom siya. Siya ang hukom. Ang gani na no. Nga hindi mabakal sa kwarta. Oo, nga hindi nato mabaydan sa kwarta. So meaning nakita naton kagay na ang grabe-grabe nga sala. And this time God allows it as a supreme judge. Yeah. Ma'am, early before na ko niya tag sa mo, anyway, makadtugid kita nga ang Diyos, nga magsugog gid patyon. Pero ang siling sa atong leksyon, labi na sa Sunday, this is not afterthought. Hindi niya kay nakabut lang. But, nabalanggi Diyos ang Ginoo nga this will happen. Pero God is a God of mercy. He is also a God, a judge, a just God. He is a loving God, but a just God. So in other words, kintagaan gid sang Ginoo sang oportunidad nga kay ti ang gusto sa Ginoo ya kwaon gini ang mga practices. Actually, hindi plano sang Ginoo. Wala na hindi plano. Pero hindi na amo ang ultimate plan of God nga patyon ang tao. Kwaon lang ang sala. Pero kung ang sala hindi mo paghihaboy, dala ikaw. Yes, ma'am. Hambal gani diri sa isa ka verse sa aton leksyon mga kautoran no, ang Ginoo naghulat sa mga Amorites kay hindi pa luto ang ilang nga pagpakasala apang being a judge, Ma'am Sheila, even ang Ginoo is patient. May ara gid nga limit. May ara gid ginatawag nga day of reckoning. Yes. Sukton gid kita, husgaran gid kita sa aton mga sala. Amo ni nga nag-abot ni ang ginatawag nga holy war. Hindi iya para nga ipadayaw sang Ginoo nga siya gid ang Ginoo or para nga magmanggarano ng mga Israelites, kundi nga para hambal diri tap naon ang kalautan pastor. Kay ang Ginoo is a perfect God. Hindi siya mabuhi upod ang sala. Apang kung kita nga mga katawhan niya mga kauturan ginahuptan ta ang sala, wala gid may mahimo ang Ginoo. Upod gid kita nga pagalaglagon sa aton mga kasalanan pastor. Yes. Pero ang purpose gid ta isang Ginoo pastor is to establish peace and mercy and love gid mga kauturan. So yes, ma'am. In contrast pastor no sa mga war yang nakatabo sa aton subong, di ba, with kabalo na ta with Israel, Gaza, and ang ilaya kay masagad kami ya. Kami gid ang powerful. Ang gera, pero ari ang gera, it's not like the war that we have. Yes, and that's correct. That's the difference between God's war and the kingdom, other nations war. Ang iba niya nga nasyon niya, mag-atake sila because they wanted to get something. Because there is money in war, there is power in war, there is influence in war. Tiyang ilayang tuyo, ya is self-interest gid ya. Nga ang ato ni pareho sang Russia, agawon ng Ukraine because they can see something.
Okay, sa aton man diri, kung kwaon kita diri, there is something in us nga pwede makuha sa iban nga nasyon. But ang Ginoo hindi ka interest na. Ang interest ng Ginoo is peace, that everybody will enjoy peace in the land. Pero tungod sina nga mga problema, nga mga corruption, mga practices, God is engaged in war. Yes, there's some more, ma'am. Amo na siya nga ma-proceed ako sa Tuesday. Pastor, Yes, pwede. go ahead. So, ang plano sa Ginoo in relation to that, mga kauturan, is, amo to ganyan hambal ni Pastor, hindi nga para pamatsyon. Yes. Kundi para, hambal diri ko no, dispossess. Kuhaon lang ang duta. Pero hindi kinanglan nga pamatsyon, gitani, tanan. Hambal pa di sa Ginoo sa Exodus 23, no? Verse 30, little by little. Amat-amat, kaghambal diri sa numbers ara sa aton leksyon sa Tuesday mga kauturan, pero i-destroy gid kuno ang tanan nga mga images, altars, engraved stones. Ano ang purpose? Agud nga kung mag-settle na ang mga Israelites didto mga kauturan, hindi na sila ma-impluwensyahan sa mga sala kag idolatrous culture sang Canaanites. Yes, and that's correct. Nga gusto sang Ginoo nga pag-abot sang pagsitol na sa mga Israeli noon, wala na ni nga mga practices. Oo. Wala na ni nga mga Fresh malain. start, gid. Not necessarily ang tao. Oo. Tigalin kay ang tao among ga practice sining mga ano ni, mga hindi manami nga mga buluhaton. Yes, ma'am. Though pares bala sang common nga saying bala pastor nga God hates the sin. Yes. He loves the sinner. Sinners. Though kaamong gitani ng sang Ginoo. Galing kong tan-aw naton diri. Ang hambal to gani diri. Ang una-una gid tani nga gusto nga dulaon gid sang Ginoo ang kultura sang sala nga ara sa Canaan sina nga time. Galing kay mutong hambal niya gani sa aton lason nga payas kay Pharaoh. Gipatig-an nila ang ilang mga tagupuson. Nakita na nila grabe na gid nga knowledge about God. Pero hindi kit sila kay didto gid sila sa ila Diyos nga ginasimba. Nga kung tanaw naton hambal to gani sa previous nga days, ang aton kuno batasan nagadepende sa Ginoo nga aton ginasimba. Yes. Kaya ila Ginoo very evil and very corrupt. The same thing, the same culture. Amo nang gidula sang Ginoo. So bisan ang intention tani sa Ginoo no, siguro grabe man ang hadlong sang Ginoo pastor to save even the evil of the most evil men in Canaan. Pero tungod kay naabot na gid ang limit, kipili gid nila ang pagpakasala to the point nga instead to dispossess, ang ginobra sang Ginoo is amo na totally destruction. Total eradication. Yes. Sang Ma'am Merly, before na ko nibalik sa imo, ang mga Israelino halin sa Egypto, 40 years sila sa kahanayakan. Ang nagkalatawo nga halin sa Egypto, wala gid patay gid sila before they cross the Jordan. Sa aton pa ang mga gintugutan sa Ginoo nga magsulod sa may Kanaan, ang natawo lang halin sa first day sa ila pagwa sa Egypto. Hasta gid sa aton pa sa hasta gid sinang adlaw nga masulod na sila. In other words, ang generation is 40 years and below. Duha lang gid ang more than 40 years dito, si Josue kag si Caleb. Okay. So wala din tugutan sa Ginoo nga sila magsulod because ang ilang mind is still ang frame of mind nila, ang ilang worldview is still Egyptian. Na ti karon masulod ining bag-o nga mga henerasyon nga wala kay balo ato sa Egypt. Masulod sila. Then pagsulod nila amo gali nang ila. Amo to kay nang ihambal mo nga ma-surprise sila nga amo gali ning amon sudlan. That's why God would like to clean. So nag-abot na ang inatog nga holy war. Yes, do you have some more? Amo na siya pastor sakto na no, wala gin pasulod sang Ginoo ang mga daang henerasyon kay they were influenced sa practices sa Egypt. Subong naman tinluan sang Ginoo agud nga i-remove niya gid ang sala supposedly pastor completely. Kag ang kanam ilang gid sa Ginoo kay amo to gani although idulaon gid ang sala kag ang mga naga-practice ini pero kuno during the conquest
or even before that, kung naghinulsol ka, no, kilala mong Ginoo, pareho kay Rahab, pastor, may chance sa ikaw nga luwason kagid sang Ginoo. So wala yan nalipay ang Ginoo sa kamatayon sang tanan-tanan, no? Gusto niya gid nga maghinulsol hasta sa ulihi kung pwede palang luwason ang tanan. Yeah. Nag-mentioner ka kay Rahab. Si Rahab is a prostitute. Kuwang gid siya. Nagbinutig pa gani siya. Pero ang atong leksyon nagsiling nga, ang binutig ni Rahab, it was not charged against her. Kay ti, sina nga panahon, hindi pa siya kabalo sa kamaturan. Ang ila practice yung binutig, okay lang, acceptable. Oh, that's why God did not charge that towards her. Pero sa tapos na siya nakabalo sa kamaturan, lain naman ang istorya. Kamu man ang Gibeonites. Ang Gibeonites, nagsaad nga, okay, maperdigin man kami. So, hindi lang kami Joshua pagpatya. Nag-ob lang kami, mga serbisyo lang kami sa inyo. And then Joshua accepted. So, amo tong punto mo. Nga hindi kaya plano sa Ginoo, nga ang pamatyon. Pero kung hindi ka mag-upod sa Ginoo, kuwao na sa Ginoo, pareho sa kay paraon. Yeah. Okay. Now, sa aton Wednesday, free choice. Ano ni Ma'am Sheila? So, free choice gid no. Kung tanawon naton, even the Canaanites, pastor, may option gani, either i-dispose sila or i-annihilate sila or pumatyon gid sila tanan. So meaning at sina nga point makita gid naton pastorya ang Ginoo gid ya ang kumbaga ang pag-decide ara gid sa aton. Ang aton nga future nagadepende gid sa aton nga pagpili. So, kag nakita ko gani rin, pastor, sa aton ba lang nga time subong, no? Nga, hambala na, Adventista ko, maayo na ko nga tawo, daw ka mo na bala. Pero kung aton tanahon, no, bisan Adventista pa ta, kung ang pagpakasala, ginapadayon gyapon naton sa pag-ubra, pastor, we will have the same future as the Canaanites. That's correct. That will... Kaya hindi lang yung Canaanite nga papason sa Ginoo, even including Israel, kung maghimo man sila batok sa palatukuran sa Ginoo. God does not spare anybody. But God will save everybody, provided nga ikaw magupod sa palatukuran sa Ginoo. Ma'am Early. Sakto gina, Ma'am Sheila, no? Hindi ta makasiling nga kay Adventista ko, i-eskwela ko sa Christian institution, na-baptize ko, maluwas na gid ko ya. Kag hindi man siling nga kay tungod nga nagdako ka sa hindi maayo nga environment, wala ka naging sa kaluwasan. Amo nang ginamin diri nga free choice, pastor. Bisan ano pang aton background mga kauturan, maayo man o malain, ang pagpili ara sa aton hambal pa sang saying, genes load the gun. But our choices pull the trigger. Kita ya ang gapili, pastor. Kung ano, kung sa kaayuhan bata o kung sa kalainan, kay gina-edukar man tamang kauturan, kadamo sang balasahon, kadamo sang pagpangwari, hindi kita kasi nga wala ko kabalo sina. Hindi kita maka-proclaim nga inosente ako sa mga bagay nga ina. So, depende gid sa aton nga pagpili. Ma'am Sheila, also, hambal diri, no, ang justice sang Ginoo is based on mercy. And, hambal diri, no, even among sa mga gina-judge nga mga tao, hambal pa diri sa mga verses sa sining adlaw, no, tigto ko no sa mga kalapit nga mga cities, hambal ni sang Ginoo, Joshua, you allow them to make make an offer of peace. No, if you will accept us, if all will go well with us, wala taya problema. Pero digto ko no sa mga Canaanites, sa mga Hittites, Amorites, no, amo gito galing ginasiling nga everything that breathes. That breathes. Kay meaning, ang sala sa ila culture na adapt na gid nila individually na nagid sila mag-practice, wala na gid choice ang Ginoo, tapuso na gid ni sila tanan. Kay isang palapit sa mga Gibeonites sa ila. Ang iba niya nga nasyon, nagkunaig to sila ya, naghimbon sila. Aaway sila sa kay Josue. Pero ang Gibeonites siya, wala nagupod. Kay balaan nila, maperdigit sila. Iyat atong mga ibang nga nasyon, Canaanites, mga Amorites, mga ibang Hittites, nagkunaib to sila, nag-isa sila, naghimbon sila to fight against Joshua. Kung gito yan, ubos gito tanan sila yan. Siguro the Gibeonites realize that it's God who fights for these people. Pero di kita diya, daw na bala. Pero atong iba niyang hambal mga country nga,
Kaya ta na. They're not seeing God. They're seeing Israelites. Kag kung tanaw nato no, very clear gid pastorya nga it's God who fought for the Israelites. Imagine mo sa story sa Jericho, libot-libot ka lang, singgit. No, Nalaglag. this tambal mo ganyan pastor ang mga pagsulod ni mga upod ni Joshua mga batanon. Batanon pa to yan. Meaning hindi ni sila hanas Hindi sa to yung war. season, hindi to professional Oo. soldiers. Hindi Wala na to sila- yan. So meaning, grabe gid no nga makita mo gid bala nga God really fought for them. Kag siguro pastor no sa ang reflection ko lang gid sa akon nga sa aton bala time subong nga probably damo ta mga struggles. Diba? Are we allowing God to fight for us? Yeah. Or we're fighting for making ourselves. a choice to disregard God? And Diba? fight for ourselves. Gani, daw na bala. Kay subong damo pa maagi gid. Daw na bala. Like sa akon personally, if I encounter problem, nang instinct ko gid, paano ko ni masolve? Daw na bala dayon instead nga Ginoo, paano ko ni masolve? Daw na bala. So, lalo na subong grabe, naging ka-corrupt ang kalibutan. Yes. Sa mga, pastor, sa mga linog ni, gina-realize ko, gid nga kung hindi, tiya protection ng sang Ginoo as in. Wala kita yung, that's correct dyan. Lost everything. Kanami, ma'am, agawan ko na imo, no? Ang aton bala natural instinct, first naton gidyano is to fight for, with ourselves. Oh. With their own Sulungon tini with our own power. Oh. Pero wala kita mahimo niya. Pila ano kita. Oh. Unless God will fight for us. Any nga battle nga atong ginatubang, hindi ni aton, yan ang Ginoo. Because we are looking forward. Okay? Ari pa kita subong sa piyak sa Jordan. Wala pa kita ka-cross. Wala pa kita sa Kanaan. That's why, before kita magkanto, God is trying to tell us, ako ni away, hindi ni inyo. Pero, ato kamo lang atubang, and you will see how I will fight for you. Ma'am. Sakto gina, pastor, no? Wala pagita katabok sa Jordan. So, ang pamangkot na makatabok bala kita. Yes. Ang mga batasan, taba, base pareho sa Ehiptohanon? O na-transform ba kita sa 40 years nga paglibot-libot naton sa kahanayakan? Sa Thursday, mga kauturan, Yes, the ma'am. Prince of Peace. Yeah, the Prince of Peace. Amo to gani mga kauturan, kung ilang taon ta lang ang contrast sang aton nga tagipusoon mga motibo kag sa motibo sang ginulain gid ma'am. Kung may mga, for example, kung may mga conflicts, ang aton gid goal is magdaog. I-prove nga tsakto gid kuya, masagad gid kuya. Amo ning iniskulahan ko. Damo na mga pastor, mas damo ko nabalaan. Ang Ginoo ya pastor lain gid ang for peace. For He is the Prince of Peace, pastor. Ang baldiri, ang goal sa Ginoo, peace, not war. Kis aya dumas na sadyahan ta Ma'am Sheila sa pag-ilinaway, dabukan ta pa. Bisan wala man ta kalabot-labot, ano to kuno? Hasta nga nagdamo ng istorya, hindi na mo pastor. Correct. Tapos ang Ginoo pagid, He calls us to be peacemakers. Di pa malandungan ta na mga kauturan. Kung makita ba ta sa tao, makasiling sila si Sheila. Peacemaker, gid ni, no? Ang balay nga espiritu, ara, gid. Paghang isa, pagid pastor, kanami, gid, no? If mahimo tanan at tanan, if we will be able to do that, nga, we would love peace, not war. We will become peacemakers. Mas piliun, tabisan hindi ta magdaog. Importante na maintain ta ang peace. Kag natindugan ta ang insakto, Ma'am Sheila. Kag kung makatabok na ta sa Jordan, hambal diri no, heaven's kingdom is full of peace. Hambal diri sa verse, pastor, even the lion and the lamb will graze together. Imagine ang lion, ni kapangao na ya, pastor, sa subong nga panahon. Ang lambia perti kabuot, pero kuno akaon sila together. So, amo gina ang purpose ng Ginoo para sa aton mga kauturan. Hindi nga to prove ourselves mighty, to prove ourselves nga kita gid ang powerful, mangin alamon, kundi mangin peace lovers kita mga kauturan. Before na ko nibalik sa Ma'am Sheila, ari bala sa atong na Thursday election, ari diyang record sa 2 Kings, chapter 6, nga si Elisha nakakita sang vision. Okay. Nga nakita yang ang Ginoo will fight. Okay. To make the long story short, ato na ang mga Syrianon sa sulod sang sang Samaria. Ti siling sang Samarian king. Okay, ano ni siya patyo naton siling ni Joshua hindi.
Tagay sila pagkaon, so nagpiesta sila. Kag pagpauli sa mga soldado na nga dakop na kibo na ni sila mo. Kay they were blinded kay sila ni Elisha. Ginoo, bibulaga sila para hindi sila makita. And then I will lead them pag-abot dito sa may Samaria. Ara na sila, pwede na gid sila pamatyon sa mga soldado. Sa Israelino kag sa mga Samaritan. Pero silang ni Joshua hindi. Pakana. Nagkaon to, nagpista sila. Na pinagpauli, gimpapauli sila sa Syria. From that time on, wala na sila. They make peace with Israel. So ang punto diri, nga bisan ang kontra. Basta kay ang plano sa Ginoo hindi war, is peace, and that's it. Ma'am Sheila. Amo ginino, muna ginang pinaka among gugma siguro, Pastor, no? It's the love of Jesus that will give us peace. It's the peace that the world cannot give. Kag kung atong tanawon, ang intention sining nga war, Pastor, is not to proclaim sinong pinaka maayo, but to bring peace, to give peace. Amo na iyang judgment sa Ginoo. Amen. To settle. Kag kung ibutang naman sa naton panahon sa bungo, sa tanan gali naton nga ginaobra early sa aton mga conversation, diba? Dapat mag-settle ta gali sa mga solusyon nga hindi nga ako kadya bala kada basta ako ang sagad, ako ang kabalo. Pero mag-settle ta gali sa solusyon gid to give peace. Amen. And siguro no, sa aton kaugalingon, perti na kabudlay obrahon. Amo na nga, siguro, sakon lang, if I connect all the title, let's make it a choice to let God fight for us, to let the Holy Spirit dwell in us. Only then, we can be peacemakers, and we can be channel of peace and blessing. Kung bisan diin man kita, Pastor. Make peace, not war. Make peace, not war. Ma'am Sheila, way na ta panahon. Mga ilan ko sa imong last take, imo pamilin-bilin. Ma'am Early, and then si Ma'am Sheila. Mga kauturan, kaangay sang mga Canaanites ang Ginoo gahatag sa aton sang tion. Kung kita bala mag-repent, magbag-o, kag pilion siya, kag ang maayo nga kabuhi nga ihatag sa aton, or padayon naton nga patig-ahon ang aton tagipusoon, pilion ang sala, kag malaglag upod sini. Ang akon pangamuyo mga kauturan is hindi ta pagpilion nga patig-ahon ang aton tagipusoon, kundi pilion tagid nga makatabuk ta sa piyak nga side sang Jordan, kag aton gid nga maagom ang promised land nga ginahatag sang Ginoo sa aton. Yes. Ma'am Sheila Joy. So, ang kalibutan, Pastor, damo di gina-offer. Kag-ara sa aton ang pagpili. Kung diin naton pagustuhan talagang bala aton kaugalingon, ano gid bala aton ginapili? Kay daw na ano gid ko diri sa freedom of choice. Yes. Yeah. Pagpili gid. Kung pagustuhan taton kaugalingon, ano aton pilion? To let God lead or diin mahabalagan ni diri wala sang neutral ground. Yep. Hindi pwede nga tunga-tunga lang ko. Either you belong to God or you belong to Satan. So meaning, Pastor, bisan ara ta sa sulod sang iglesia kung aton mga pagpili, 'di ba? Hindi gid na assurance nga kumbaga ang aton nga choice, it's not based on what we say or nagapakita gid na iya kung ano ang love gid sang Ginoo. So kabay pa no nga sa aton mga pagpili, makita gid na sa aton actions. Makita sa aton kabuhi nga gipili nato ang Ginoo. Kag if we chose God siguro, Pastor, that's the only time that He can fight for us. It's like Joshua, 'di ba? So tungod kay gipili nila, sa time nga wala nila gipili ang Ginoo, gakaperde sila. Perde sila. Pero that time that they let God lead, 'di ba? Balgan ni sa aton key text, ari nga mga hari. Nagkalapil di tungod kay ang Diyos lead, naga-fight for the Nagpakig-away. Nagpakig-away. Correct mga kauturan. Kabay pa. Yes. Controversial nga He is a God of peace, He is a God of love, yet He is a God of war as well. Ang pakig-away sang Ginoo hindi para sa iya kaugalingon. Hindi nga magmanggaranon siya. Hindi nga magbantugan siya. Kundi ang iya pakig-away para sa aton nga iya mga katawan. Nga hindi kita makontaminar, hindi kita malamita sa mga kalibutanhon nga mga butang nga batukid kang ilaran sa tubangan sa Ginoo. That's why God will bring us to the land where there will be peace, and then there will be
happiness forever. We will look forward for that. Sa hindi pa si Ma'am Early Grace pangamuyo mga kauturan, ato na pasalamatan si Doc Leopold and Ma'am Iberos Balidyong, Mananghilin Barbasa, Ladila Balangascon, Marlubel Hiruta Lorin, Pastor Phil and Marlene Ferregrino, Sister Antipas Piedad, ang mga magulutod Alex Pehedero and Ma'am Gina Fehedero Ilumer, ang mga magulutod Jamie Trino and Anneli Trino Perdido, ang mag-asawa Iboy and Jessica Malabanan, Jet and Susan Caro, Johan and Myla Susana, Ido and Femidon Vandes, John Luciano and Goldie Jurigi Jr., Doctors Irwin and Rhoda Hardinico, Elder Herbert and Ma'am Evelyn Tamoni, kag Dr. Norvin and Ma'am Rosalina Hebieso. Ma'am Early. Magapangamuyo kita. Amay namon nga mapinalanggaon. Dako gid ang pasalamat sa mga leksyon nga amo natun-an sa sini nga semana. Ginoo, giyahi kami, nagtagay kami sang kusog sa pagpili sa pag-obra sang intsakto. Sa pagpili nga itugyan ang amon kaugalingon sa imo. Agud nga ikaw makapakig-away para sa amon. Ginoo, hindi naman madaog ang sala sa amon lamang ang kaugalingon. Mabudlay ini sa amon kag most of the time wala gid namon ginapili ang pag-obra sang matarong. Apang gay kami sang power Ginoo nga halin sa imo. Help us to choose you every day. Please forgive us, Father, sa amon mga sala sa ngalan ni Jesus. Amen.